Everyone, good evening. Greetings from Edmonton, Canada. I wish you inday joy, your best in life with Pastor Juban. Kag kabay pa nga ang Ginoo magpakamaayo gid sa imo upod sang imo nga partner in life. Kag ginang kamusta po man ang tanan nga mga bisita nga nagpakigbulog sa sina nga okasyon. Kag ginakalipay man namon diri sa upod kay Tuto Arman, kay Doc Eds nga makapanamyaw sa inyo dira tanan. Madamo gid nga salamat sa inyong pagsuporta spiritual sa taga Dawn Baptist Church. Napadayon gid nga nag-upod sa mga okasyon sang amon nga pamilya. Salamat sa inyo sa kay Pastor Sean Hondonero, kaupod sa mga members. Madamo gid nga salamat kag sa familya man ni Pastor Juban. Salamat man nga napakigboylog kamo bisan pa nga wala kami dira. Subong man sa mga kaugdanan ni Pastor Juban nga mga pastors sa simbahan sa Dumangas Baptist Church kag sa iban pa nga mga churches nga iya nasakupan. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kag bisan pa sa amon nga pamilya nga nagtambong, nagpakigbuylog sa sina nga okasyon, sa memorable nga okasyon in the joy, subong man sa mga office mates niya, sa friends, kag sa mga pamilya namon nga nagtambong dira, madamo gid nga salamat nga ara kamo dira sa sina nga okasyon. Kag in behalf nga wala ako dira, ara manda si tatay nila nga nagawa. I know nga may ihambal pa sa more kag idugang dira. Hindi na ako magpadugay kag madamo gid nga salamat. Merry Christmas to everyone. Inday joy kay Pastor Juban. Congratulations. See you soon.